Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Samtalan ka mga persona ang rescue gikan sa nagakasunog nga building sa Bacolod City sa kagabi. 4 diri sa ila, mga minor de edad. Halit sa kalayo naglabot sa 4 million pesos. Yaring report. Ginpang isa-isa buligan papanaog sa mga katapos ang Chamber Volunteer Fire Brigade ang mga nagapuyo sa sini nga nagakasunog nga commercial residential building sa corner sa Gonzaga kag Lopezina Street sa Bacolod sa kagabi. Ang ini nga lalaki may bitbit pa nga isa ka tuig nga lapsag samtang gina-rescue. Sa report sa Bureau of Fire Protection Bacolod, samtanan ka mga persona ang na-rescue sa nagakasunog nga building, 4 sa ila mga minor de edad. Mga alas 7:24 sa nagsugod ang kalayo sa storage area sa building sa second floor sa Big Thumb General Merchandising. Naglabot sa second alarm ang kalayo. Mga alas 8:36, nagdeklarar na ang Bureau of Fire Protection sa fire out. Wala pa matumod ang ginhalinan sa kalayo pero ginabulubanta nga nagdangat sa 4 million pesos ang halit sang sunog. May isa naman nga ginreport nga nasamaran sa tiil sa mga ginrescue.